Online sa hotline. Joining us over the phone is Councilor Al Victor Espino. Councilor, idol may ngaga. Mayong aga, idol ko Action Art, and of course, sa tanan nato nga tagpalamati, labi na sa mga suki, tag-imo nga programa nga tagapakulod mayong aga sa inyo. Sir, why ka to kapon ka attend? Bali separate ang the rest sa mga members ng Asenso ng taking ceremony niya? Well, Action Art, kahapon nga adlaw na was a ceremonial take oath of office ni Mayor-elect. No? He is now considered as Mayor-elect Albi Benitez. Overwhelmingly nagadaog siya sa naligat na piniliay, and that nag-take oath siya dito sa atubangan, no? Sa punong barangay sa Sindang Airport, kay punong barangay Rosini Distrito. Upod sa kay Congressman Greg kagkatapo sang Team Asenso councilors katatlo kabilog, no? Ako and the rest of the councilors na wala pa, tapos na kami na proclaim na kitaya sang COMELEC. Ako yan magpasumpa man ako dito kay Kapitan Dadney Carmona. So tapos na kami dito sa ceremonial taking oath ni Mayor-elect Albi Benitez, Congressman Greg, and the councilors, no? So ang mga konsyal nga wala dito, wala sa payan, 8 ang nagdaog sa idalom sang Team ABB. Ang wala dito, it is of no consequence Action Art. Tapos naman ang but I think may ara pa plano si Mayor-elect Albi Benitez and Team Asenso sa June may ala kitaya song daw mas madako nga seremonya para sa sino. Okay. So anyway, hulaton ta na kung sa noong schedule, Councilor. No, kahapon gusto ko lang ikwaon si mo as part of the Team Asenso kay kahapon na muno ni Mayor-elect Albi Benitez. Siling niya, although June 30 pa siya magapungko, pero amat-amat na subong, no, may mga ginabuhian na siyang mga plano niya. And one of those, kagapon na hambal niya gid dito sa Barangay Singkang, ang party sa priority niya, merkado. Kuno kanyo tell us, nano niya mga na-discuss yung party sa pagpaayos ang merkado, kag at the same time, ang sa Coliseum, lanang ginatingwaan sang administrasyon na subong, nga tani matigayon na, pero may plano si Mayor-elect Albi Benitez, ngayon mo na siyang daw trade center. Nano ang na-discuss yun ni Councilor? Actually, Action Art, ang Mascara Coliseum, no, ginkantuan na namon ang site sa tong Wibis, no. Nagkanto kami sa Wibis, kaupod sa Congressman Greg bilang chairman ng atong transition team, Mayor Albi, and Team Asenso councilors. Nagkanto kami dito sa site, kaupod sa atong city engineer's office. Kabahin man sang mga architects naton nga ang atong Bacolod City architect ato dito, si Architect GRX Incabo, and of course ang aton nga mga bahin sa katapo man sang kontraktor nga ara sa site, pero wala diri ang mayor kontraktor ato sa Manila. But anyway, ang aton dito nga purpose, gusto ni Mayor Albi makita ang physical kung ano pang aton pwede mahimo dito, because what we have to contend with, no, ang atong dapat nga i-realisar nga may ara kita sang contractual obligation, of course, sa contractor. That encompasses administrations, no. Nagatabok na siya sa mga administrasyon. Does not matter kung na-pirti o nagtapos ang terms sa isa ka administrasyon. But once you have a contractual obligation, may obligasyon ang syudad na that is bound by the terms of that agreement or that contract. Okay. So ang atong nga ginahimo, kabalo kasi Mayor Albi elect is is an experienced, accomplished, and successful businessman, Action Art. Ang in-explicarya dito sa amon kag sa tanan nga nag-attend sa itong pagbisita sa site, that a Coliseum is a value-added infrastructure. No, it is not the value, no, sang isa ka lugar. So kung magpaobra ka sa Coliseum, dapat nag-value-add ni siya sa imo nga mga infrastruktura nga ara dito. But wala sa payan, ang mapatindog dito is only the Coliseum. It does not add value to anything, no, in that case. So ang importante sa diri, ano ba lang mahimo naton para hindi mangin white elephant ang ini na Coliseum. Okay. So we need to come up with other infrastructure to support that. So sa subong, ang paglantaw naton nga gaplano dito ang pamilya Yanson, pagi sa Vallecar Transport Incorporated or VTI,
nga mapatukod man dito ang syudad sang isa ka South Terminal. Ara dito ang museum nga ginapatukod naman subong ni Senator Mitch Subiri nagapagkasigi man itong obra subong, and of course our Coliseum. Okay. But amo na nga ginapangitaan naton sa paagi because the Coliseum is an 800 million project, no? Ginapangitaan naton sa subong ang ini nga proyekto will be attuned to the needs of Bacolod. Okay. Subong ang gina-prioritize ni Mayor Albi is our markets. Nakita niya, no? As a matter of fact, amo ning rason nga nagpapili siya sa syudad ng Bacolod bilang mayor kay nagkadto sa Central Market pag nag-ayok dito mga pumuluyo sang sitwasyon nila. So ang aton nga ginalantaw is coming up with markets that are number one, modern, number two, kasi importante sa tanan, ang tao mainganyo nga magkadto sa sini nga mga merkado, making it more economically viable sa mga nagarenta dira sa aton nga mga merkado. Action art. Amo na siyang gusto ni Mayor Albi nga matabo. Kung makita naton ang ginatawag sila to repurpose the loan ng Mascara Coliseum kasi butang naton i-invest naton sa aton nga mga merkado, amo nang aton nga ginapangausisa. Yes. So ini tanan promisa man ini sang Team Asenso nga ginobra sang tiol sang kampanya. Rest assured nga ang margin nga ginhatag or ang abansi nga ginhatag sa pumuluyo sang syudad ng Bacolod kay Mayor Albi Benitez ginapagasukdan ta na ini since day one nga after proclamation. And ang transition team sa idalon ni Congressman Greg Sataya nagtrabaho kabahin na kita dira action art and ang ininga team na buo na nagasugod na trabaho, nakasugod na kami report kay Mayor-elect Albi Benitez. Okay. And once June 30 will come, the promises of Team Asenso ato na ini pagasuguran na magbunag sa isa ka maayo at matudtuod na pagserbisyo sa pumuluyo sa syudad. Sir, kanyo talas, no, kundi isubong ma-existing nga project in city ang pagpakayoman no, sang merkado, ina siya lugangan pagid under Benitez administration. I mean, may mga dugang dira nga development sa market aside sa sining ongoing projects bong? Action art sa amon nga pag-experience, no, naglibot kami sa tanan nga merkado, tatlo. Mainly Burgos, Central, and Libertad markets. Nakita natin ang 50 milyon sa Tagsaca market is very, very inadequate for the purpose. Maski mangkuton mo ang mga aton nga mga tenant nga sa susulod sa merkado, wala sang may pagpagko nga mabansagan kag mainganyo naton ang pumuluyo. Hindi lang sa syudad, but ang mga bisita naton diri nga magkadto halin sa iban nga parte sa Pilipinas, sa ibang parte sa kalibutan, hindi sila mainganyo magkadto sa atong merkado with this 50 million peso nga mga nga tawag namon pan-aid solution sa problema nga madapo sa merkado. Ang atong nga ginawa ng popular nga mga merkado patakon isa ka maayo, malimpyo, world class ang facilities ng mga merkado. Kag ini ato ni patigayon on the first 100 days premier albi nga pagtangko. Amo na siya nga ginapangitaan na natin subong sa mga options ang atong nga mayor-elect na pagpungko niya sa June 30 ugto may ara na kita dayon sa mga plano para nga magdalaga na ina action. Anyway, hurato na muna no nga at least makita tang perspective kung may ara gin man, at least may pundo na kag ipatuman na lang project so that ma-inform naman ang mga Bacolod noon. But in so far sa imo sir, kundi may ara to daw kada councilors do may gintugyanan gid si Mayor-elect Albi Benitez nga ikaw in charge ni halimbawa ato sa mga puloy-an niya do si Councilor-elect Vladimir Gonzales. Sa imo so nga part sir, ano ganing gintugyan sa imo ni Mayor-elect Benitez? Well, actually may ara kami gintugyan during the campaign. But kining mga puluwaton will be our priorities, no, kung pag-abot sa simpong makapili na kami sa amon ng mga committee ba. So we are now, the Sanggunian now is on at least the majority councilors ng Sanggunian, no, 8 kabilog ang konsehal ng Team ABB. Ara kita subong sa level nga ginaistoryahan namon ang mga kinalain-lain na komitiba sa Sanggunian Pangungsod. And based also on the trusts and the visions na nara sa aton sang kampanya. Not necessarily sa amon tagsa-tagsa, but of course para sa vision ni Mayor Albi sa syudad ng Bacolod.
So Yes. we will be in constant legislative support sa Sangguniang Panglungsod sa mga ginakinahanglan nga mga lihok nga nagakinahanglan sa legislasyon dira sa atong Sangguniang Panglungsod. So we are on the process of determining and kabalo ka mga bag-o aton nga mga konsehal action art ang mga kung andira si Councilor Tabi Saison, Councilor Sinpol Distrito, si Councilor Pausing na nagpungko sa termino pero kadali pa lang, no? So ang mga experienceado, tatlo pa lang naton ka mga konsyales. Ako, si Tabi Saison, kag si Councilor Sinpol Distrito, kag si Councilor Pausi, amo ni sila ang mga bago. So apat sini, kag si Councilor Celia Flor, nung agungan, but Alas 9:11 Action Radio Philippine Standard Time. Action Hotline. Amo na no insofar kay tisigi-sigi na subong mo ang planning, although may isa ka bulan masubra pa ang nabilin sa karon nga administration, and then hulaton tada kay comes June 30 pa man sila magapungko. So ang platform of government, ang plataporma di gobyerno, amo na yan kay ang kay Mayor-elect Albi nga ginaupdan sumong sang team Asenso. So rigid Councilor, nautod kita, you were saying kay na pasensya na utod. Amo na ang atong kung diin ta subong ara kita sa pagdeterminan sang mga suporta sa legislasyon para kay Mayor Albi. No? So ang Sangguniang Panglungsod nga majority subong amo nang aton nga ginausisa nato ng mga komitiba. And of course pag abot sa first session day tira nato mabalaan kung ano nga mga komitiba ang aton nga ma-assign sa actually mapilian sa mga members of council. Ibalo sa aton mga pumuluyo action art. Yes, sir. The committees are not assigned. They are chosen by their respective councilors. Now ang matabo sina ginabutuhan ina sa mayorya kung nagahatag siyang panugot ang iban nga mga membro sa Sangguniang Panglungsod. So there is no monopoly of siling bala nga kung imo gusto no gina-deliberate ina sa mayoridad sa mga membro sa Sangguniang Panglungsod kag kung sino nakaangay kag nakakadapat na magtungkol sa sila ang mga komitiba. So there is no monopoly of one councilor there. But Yes, of course yes. ang majority has the option of assigning these committees. Yes, sir. Isa na lang ibalikan ko lang kadali ang Coliseum. Meaning, ang Coliseum ipostro ni siya nga project, pero more or less, may mga idugang, dira do mo nang gwa niya, sir. Actually, may dugang or may sa capacity. You have to understand that we have also may isa pa ka problema, not just ang atong contractual obligation sa contractor, ang aton term loan agreement sa Development Bank of the Philippines, and thirdly, we also have to contend with the donation, no? Because the property is a donated property coming from Valyatar Transit Incorporated. So we have to also comply with the terms and conditions of the donation. Okay. So kanugon man na, we will be disenfranchising not just anybody but the Bacolod City taxpayer kung hindi natin patuman ang ining mga conditions action art. Kanugon man sang oportunidad na magpartner kita sa pamilya Yanson, Valyatar Transit Incorporated, na naghatag sila, nag-donate sila 5 hectares para sa sining proyekto. Kag madula man lang kung hindi natin pagpatuman ang terms and conditions sang ginsuktan sang both parties at that time. So we are constantly trying to come up with options for Mayor-elect Albi Benitez and Team Asenso. Sige. So, just keep us posted kag magasunod kami. Total, medyo lawig-lawig isa ka bulan pa man. Salamat gid sa time, Councilor, ginatag karon nga aga. Salamat kay Action Art and of course sa imo kag sa tanan nga taga-Action Radio and sa pumulo sa syudad sa Bacolod. Madamo ka salamat sa inyo paghatag sa oportunidad liwat kay Councilor Alice Pino na magpungko isa ka dugang termino sa Sangguniang Panglungsod. Madamo ka salamat mayong aga sa inyo. Action Hotline.